radyo sang Archdiocese of Capiz sa idalom sang pagiya sang Catholic Media Network. Sa mga di kalidad nga balita, impormasyon, entertainment, serbisyo publiko, kag pagpalambos sang pagtuo, kami ang makaupod ninyo. Mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM Rojas, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Spirit FM. Ang salita ng Diyos. Galing sa aklat ni San Juan, isang bagong utos ang sa inyo'y ibinibigay ko, na kayo'y mangag-ibigan sa isa't isa, na kung paanong iniibig ko kayo ay mangag-ibigan naman kayo sa isa't isa. Oh my! Ay naku! Madalas nating marinig na sinasabi ng maraming tao yan. Bakit? Depressed ka? Nalulumbay ka? Nanghihinayang ka? O wala ka ng pag-asa? Smile! And the world will smile with you. Ang ating subconscious, napakayaman yan. Binigay ng Diyos yan. Ang lahat ng resources nandiyan na. Kaya sabihin natin, sa tulong ng Diyos, kaya ko to. Kaya, kaya mong gapiin ang lahat ng problema sa buhay mo. Mga kaalagad, mangin alerto kita tanan. Kadungan sa pagbukas sang panahon sang tig-ululan, nagataas na naman ang kaso sang dengue diri sa aton. Kinahanglan naton nga halungan ang aton ni kaayong lawas, ilabi na ang aton nga mga kabataan. Ang dengue ginadala sang lamok nga Aedes aegypti, kag nagahalin sa mga stagnant nga tubig, pareho sang ginbilin sa lata, drum kag mga guba nga goma. Ano bala ang sintomas sang dengue? Hilanat, sakit sang ulo, palalakit sang kalawasan kag kasukasuan, rashes sukon pula-pula sa panit, kag pagdugo sang ilong ukon baba. Ano ang aton pwede nga himuon? Limpyuhan ang aton palibot, takpan ang mga container nga may tubig, magpa-check gilayon kung may sintoma, kag magamit sang mosquito net, mosquito repellent kag mga bayo nga may mahaba nga manggas. Basta magbinuligay kag may ihibalo, malikawan naton ang dengue. Maghalong kita tanan. Limpyo nga palibot, protektado nga pamilya. Halong mga kaalagad, ang ini nga pahanumdom ang buylog ang ginadulong sa inyo sang Capiz Provincial Health Office kag sang 88.1 Spirit FM Rojas. CMN, the spirit of the Philippines. Take some time out to remember, and the promises that we made when the EDSA revolution brought peace to one and all. From Ilocos to Sulu, there's so much to see and do. But the special part lives in the heart of Filipinos like you. And CMN Philippines, you are the spirit of the Philippines. And it shows in everything you do, We've got the spirit of the Philippines. And we share the pride, and we share the pride with you. The spirit shining through CMN Philippines. CMN News. Oras sa 88.1 Spirit FM Rojas, Philippine Standard Time, impunto alas 7 sa aga. Father Francis Yadiel, desde aquí de TXTPAM, Tamboanga. Magandang umaga, Ariel. Maayong umaga, Pilipinas. Good morning, Father Francis at kasamang Ariel. Salamat, Ariel and Father Francis. Yung mahay na andaw po sa itugabos. Mayong buntag Dumaguete City. Mayong buntag Negros Oriental. Mayong buntag Pilipinas. Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Maayat-ayat na agay, probinsya. Antique. Para sa komprehensibo nga impormasyon kag matuod nga balita sa aga. Spirit Morning Balita.
Live, gikan sa Spirit FM Broadcast Center para sa pagdulong sang matungtuod nga pag-alagad kag pagserbisyo. Alagad May Durias. Para sa Spirit Morning Balita. Spirit Morning Balita. Maayong aga Pilipinas, maayong aga syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz, maayong aga mga kaalagad. Good morning sa tanan naton nga mga kaalagad kag mga ka-best friends nga nagatutok na sa aton sa 16 ka mga kabanwahanan sa probinsya sang Capiz, 47 ka mga kabarangayan sa syudad sang Rojas kag 71 tanan ka mga parokya kag mission stations sa Bugos nga Arkidiocese sang Capiz. Nagapalabot man kita sang pagtamyaw sang maayong aga sa tanan nga mga kauturan naton nga kutom malabutan sang aton nga pagpangalagad. Ilabi na sa mga kahilapit naton nga kaprobinsyahanan, ang probinsya sang Iloilo, probinsya sang Aklan kag probinsya sang Masbate. Siyempre ginatamyaw man naton sang maayong aga aton nga mga suki nga mga tagpalamati. Ilabi na dira sa Teodoro Arsanas Trade Center sa mga talipapa diri sa syudad sang Rojas kag sa Bugos nga Capiz. May mga gagmay nga mga commercial establishments nga nagapamati, nagatutok kag nagasubaybay sa mga programa sa aton estasyon. Good morning mga kaalagad. Sa aton man kauturan nga mga drivers, aton mga tricycle drivers, jeepney drivers kag truck drivers na nagabiyahe na sa sining nga mga tinion, kaupod man ang mga may pribado nga mga salakyan, nakaupod kita sa pagbiyahe sa kada adlaw. Good morning kag halong mga kaalagad. Siyempre sa aton kauturan sa ilang mga panimalay nga nagapamati na sa sini nga mga tion samtang nagaluto, nagapreparar sang pamahaw, ang iban ginakakat sa pag-asikaso sang aton nga mga kabataan kag subong man mga kaupdanan nga may sulod sa trabaho o kun opisina, ang iba nagapabangon pa, ang iba nagahuluhigta pa sa sini nga mga tinion. O bangon na mga kaalagad, pisa nato ng adlaw sa aton nga mga balita. Nagapangalagad na ang programa Spirit Morning Balita para sa pagdulong sa inyo sang mga mainit nga balita subong nga adlaw. Live kita mga kaalagad sa aton official Facebook page nga 88.1 Spirit FM Rojas. Sa mga wala pa naka-follow kag naka-like, pangitaan nyo lang sa inyong mga Facebook ang 88.1 Spirit FM Rojas. I-click nyo lang ang like kag follow. Malapit na kita mag 20,000 followers mga kaalagad. Kag subong man live kita sa aton nga YouTube account kag mabatian ninyo ako live na live sa lilisuan sa inyong mga radyo sa 88.1 FM band. Subong adlaw sang Miyerkules, Pebrero 4 tuig 2026. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Spirit FM Rojas, sini ang radyo sa Archdiocese of Capiz, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Ako naman ang inyo tagpalayagi ni sa Alagad May Durias para sa Spirit Morning Balita. Spirit Morning Balita. Ano balaban mo ang mga balita nga aton paghatagan sang nagakaigo nga pagtamo diri sa aton nga pagpangalagad. Yari na aton nga mga headline. Sa balita national, wala pa sang red notice gikan sa Interpol, NBI padayon nga nagapanghita kay Zaldico. Samtang DOF malaumon nga makabangon ang ekonomiya sang Pilipinas, magatubo sang hindi magdubo sa 5% nga kita subong nga tuig. Balita sa Western Visayas, balitang regional, syudad sang Iloilo nag-host ang Global Mental Health Reform Forum. Samtang IPHO nagahinyo sang paghalong pagtapna sa tunga sa mga report sang Nipah virus. Balita diri sa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz, balitang lokal, Capiz Provincial Government nakaangkon sang breath analyzers para sa mga ospital. Samtang Capizon ginkoronahan bilang grand winner sang Mr. Tourism Global International 2026. Balita sa patag sang sports, Alex Ayala nagsaka na sa number 45 sa World o WTA ranking.
Balita sa showbiz, Meet Your Garden Stars, nga sanday Jerry Yan, Vicchu kag Rainy Yang, nagtambong sa pagbukas ng memorial statue ni Barbie Sue sa unang anibersaryo sang iya kamatayon. Ang sa aton balita sa Simbahan Balitang Veritas, pagpanguna sang Caritas Philippines, opisyal na nga gintugyan kay Bishop Jerry Almenaza. Nabatian ang aton nga mga headlines. Bantayan ninyo sa hindi madugay mga kalagad ang detalye sining aton mga ginpanglinyada nga mga balita. Sa sining tinion, ibaloon tadanay ang pinakaulihi nga update sa mga lakat sang panahon subong nga adlaw diri sa aton Spirit Weather Update. Spirit Weather Update. Para sa aton Spirit Weather Update mga kaalagad, mayroon sang isa ka tropical depression nga ginabantayan sa sulod sang Philippine Area of Responsibility. Sandig sa Tropical Cyclone Bulletin number 2 sang DOST Pag-asa, ang tropical depression nga basyang ang nagbaskugban samtang nagapadulong west-southwestward samtang ginamentenar ang iya sinikabaskugon. Bas sandig sa pinakaulihing nga datos ang lokasyon sang bagyo alas 4 kagaina sang aga, nakita nini yara sa 895 km east northeastern Mindanao. Samtang may dala ini nga maximum sustained winds nga 55 km per hour near the center. Gastenes sa kung pagpamadlos nga nagalabot sa 70 km kada oras. Kag central pressure nga nagalabot sa 1,002 HPA. Nagahulag ini mga kaalagad west-southwest sa 20 km kada oras. Sa iya naman track kag intensity forecast sa lokasyon sang bagyo sa masunod nga 12 ka oras, makita nini 625 km east ang hinatuan Surigao del Sur. Sa masunod nga adlaw, Pebrero 5, makita nini 195 east ang hinatuan Surigao del Sur. Sa vicinity sang Lianga, Surigao del Sur, vicinity sang Dawis, Bohol, 85 km east sang Cuyo, Palawan, kag 130 km west sang Coron, Palawan, 220 km east sang Pag-asa, Kalayaan Island. Sa karon mga kaalagad, na iara sa signal number 1 o tropical cyclone wind signal number 1 ang mga porsyon sang Mindanao, ang southern portion sang Surigao del Sur, partikular ang Kagwait, Marihatag, San Agustin, Barobo, Tagbina, Hinatuan, City sang Bislig, kag Lingig, kag Lianga. Samtang sandig naman sa weather o heavy rainfall outlook mga kaalagad, mayara sang heavy rainfall bangod sa sining bagyo nga basyang. Sa severe winds o mga hangin, ang mga hangin mangin mabaskog ilabi na sa mga lugar nga ginpaidalom sa signal number 1. Minimal to minor impacts gikan sa mabaskog nga mga hangin ang posible nga maeksperiensyahan sa mga lugar nga yara sa idalom sang wind signal number 2, samtang ang pinakamataas nga wind signal ang mapasaka tubtob sa wind signal number 2. Samtang sa aton nga iban pa nga mga weather disturbances mga kaalagad, sandig sa report sang DOST Pag-asa, ang trough sang bagyo nga basyang ang magadalasang magidalumon nga kalangitan. Lapta-lapta nga mga pag-ulan kag pagpanaguob sa Eastern Visayas, Central Visayas, Northern Mindanao, Caraga, Davao Region, North Cotabato, South Cotabato kag Sarangani. Samtang ang northeast monsoon o hanging amihan ang padayon nga nag-apekto sa Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao kag Aurora nga magadalasang maginalumon nga kalangitan kag mga pag-ulan. Hanging amihan man ang mag-apekto sa Metro Manila kag nabilin nga bahin sang Luzon nga magadalasang partly cloudy to cloudy skies nga may mga isolated light rains. Sa nabilin nga bahin sang Pungsod, ginalauman ang maginalumon nga kalangitan, isolated rain showers kag thunderstorms, tuga naman mga kaalagad sang mga localized thunderstorms. Sa aton nga temperatura, maximum temperature 31.4 degrees Celsius nga mabatyagan alas 2 karon sa hapon. Minimum temperature 20.4 degrees Celsius nga mabatyagan o kung nabatyagan naton alas 6:30 kagaina sang aga. Samtang sa mangin lakat sang panahon diri sa probinsya sang Capiz, sandig sa regional forecast ang Pag-asa, lauman mga kaalagad ang maginalumon nga kalangitan kag kung kaisa may mga pag-ulan, pagkidlat kag pagpanaguob.
Aton nga minimum temperature 24 degrees Celsius, maximum temperature 30 degrees Celsius. Aton nga hangin lauman mangin makasarangan tubtub mabaskog kasubong man ang aton coastal condition mangin kasarangan tubtub mabalod mga kaalagad. Sandig naman sa AccuWeather.com para sa mangin lakat sang panahon diri sa syudad sang Rojas, mangin mainit ang aton nga panahon mga kaalagad. Wala sang o kung 0% chance of rain, umpisa alas 7 tubtob, alas 5 sa hapon. Samtang magtaas ang gamay ang chance sang pag-ulan, karon sa gabi sa 2% chance of rain. Nabatian mga kaalagad ang aton Spirit Weather Update. Spirit Weather Update. Oras naton mga kaalagad, alas 7:11 sa aga. Kagbantayan sa akon nga pagbalik ang detalye sa aton ginpanglinyada nga mga balita. Magabalik ang Spirit Morning Balita pagkatapos ini mga malipot kag importante nga mga pahanumdom. Standby. CNN, the spirit of the Philippines. Take some time out to remember and the promises that we made when the EDSA revolution brought peace to one and all. From Ilocos to Sulu, there's so much to see and do. But the special part lives in the heart of Filipinos like you. And CNN Philippines, you are the spirit of the Philippines. And it shows in everything you do. We've got the spirit of the Philippines. And we share the pride with you. And we share the pride with you. The spirit shining through. CNN Philippines. Sa tinutuyo sang kabuhi, ang tanan may katapusan. Pero sa Joel Memorial Homes, ang aton pagpalangga sa aton mahal sa kabuhi, wala nagatapos bisan sa ila nga pagtaliwan. Joel Memorial Homes, owned and managed by Crisel Diaz. Nagatanyag sang serbisyo nga may kasing-kasing kag paghangop sa panahon sang kabudlay kag pagtilaw. Sa Joel Memorial Homes, masaligan ang dekalidad nga serbisyo kag husto nga kasulhay para sa aton mga pinalangga sa kabuhi. Sa tion sang kasubo kag pagkinahanglan, bisitaha kami sa Barangay Lawaan, Rojas City, ukon sa Pailan, Pontevedra, Poblasyon President Rojas, kag Santa Cruz, Dumalag. Mahimo man magtawag sa cellphone number nga 0908-812-8400 ukon sa telephone number nga 036-6215-968 para sa dugang na kasayuran. Joel Memorial Homes. Una ang pagpalangga kag masaligan nga serbisyo para sa nagtaliwan naton nga himata. Kaalagad, nakahibalo ka balang nga madamo sang disgrasya sa karsada nga sarang malikawan kung kita ang mangin mahalong kag responsable nga driver? Tama ka gid, kaalagad. Gani, yari ang pila ka mga pahanumdom para sa luwas nga pagmaneho sa aton nga mga karsadahon. Una, masami nga mag-seatbelt. Hindi lang ini para sa driver, kundi pati man sa tanan nga pasahero. Bisan malapit lang ang pagbiyahe, importante ang seatbelt agud malikawan ang disgrasya. Ikaduha, gamiton ang signal light. Paanundom lang, hindi kita manugpakot. Ihatag ang insakto nga senyales bago magliko o kung mag-overtake. Para sa kaluwasan mo, pagsang kapareho nga motorista. Kag syempre, likawan ang paggamit sang cellphone samtang nagamaneho. Kung may importante nga tawag o kung text, magdulog anay sa luwas nga lugar bago ini nga sabton. Ipabilin man ang insakto nga pagpadalagan sang salakyan kay wala ka nagakarera pakadto sa langit. Magluwas lamang kung nagasako ka na nga mag-una. Likawan man ang pagbiyahe kung nakainom sa makahulubog nga ilimnon o kung tuman kakapoy kag napilaw. Ang karsada hindi tululugan o kung palahuwayan. Mas importante nga makapuli sang luwas kaysa madamo sang samad o kung bagras.
Hindi man pagkalimtan ang mga pagsulundan tuhoy sa trapiko, respetuhon ang pedestrian lane, traffic light, kag road signs. Disiplinado kita nga Pilipino sa karsada. Sa karsada, kabuhi ang nakataya. Gani mangin alerto, mangin responsable, kag siguraduhon ang tagsa kabiyahe. Drive safe, Pilipinas! Ini nga pahanumdom ang buylog nga ginadulong sa inyo sang Land Transportation Office kag 88.1 Spirit FM Rojas. Langga? Ready na natanan mo nga dala? Ahay, hidlaw naman kami sinisa imo. Gani, Nay. Balik naman ta sa abroad. Pero wala pa ko baladala nga pasalubong para sa akon mga upod sa obra, Nay. Ang Ogie at Chocolates ang Dad's Farm! Tatak lokal, kag proud products ang Maayan Cappies! Kanami gis ang Ogie at Chocolates. Manamit na, 100% na natural pa. Magluwas sa Ogie at Chocolates kag Tablea, ang Dad's Farm may yaraman sa mga produkto kasubong sang kimchi, atsara, sweet chili garlic oil, kag mga prutas parehas sang red lady papaya kag dragon fruit. Sa mga luyag magbakal, mag-contact lang sa numero 0917-303-1201. Ogie at Chocolates kag Dad's Farm. Ogie at Chocolates kag Dad's Farm. Business for the people and the planet. Ang sarap sa tenga, sa bahay, sa eskwela, sa opisina. The best itong kabarkada, Spirit FM. Pa rin, the best pa rin. CMN News. Oras sa 88.1 Spirit FM Rojas, Philippine Standard Time, alas 7:18 sa aga. Ang ining nga time check ang buylog nga ginadulong sa inyo sang JP Orleans Realty Development Corporation. Kang mabalita nga inyo mabatian, ang buylog naman nga ginadulong sa inyo sang Lawaan Petron Superstation. Spirit Morning Balita. Nagabalik mga kaalagad ang Spirit Morning Balita sa gihapon kaupod ninyo alagad May Durias. Kag para sa detalye sang aton nga mga balita sa Balita National. Spirit Balita National. Ginpahayag sang National Bureau of Investigation o kan NBI sang Lunes nga wala pa sang ginpagkuha nga Interpol Red Notice batok sa negosyante kag anay ako Bicol Party List Representative Zaldico. Ginatagan pagtamod ni NBI Director Lito Magno. Nalabaw sa kontrol sang Bureau ang pag-issue sang Red Notice kag inni lamang ginadesisyonan sang Interpol. May baluan nga ang Red Notice isa kabugos sa kumpang kalibutanon nga pangabay para sa mga nagapatuman sang kasuguan nga pangitaon kag temporaryo nga dakpon ang subject sang isa ka pahibalo. Sa subong ang pangabay nagapabilin nga gina-evaluate sa headquarters sang Interpol sa Lyon, France. Bisan wala pa sang Red Notice ginpahayag ni Magno nga padayon ng domestic manhunt kag intelligence works sang NBI agud nga makit-an siko. Lakip na ang verification sang iya katapusan nga naibaluan nga kahimtangan kag monitoring sang possible safe houses. Gina-validate man sang Bureau ang impormasyon nga may kaangtanan sa mga propiedad nga ginaaligar propiedad niko pareho sang mga puluyan, adres sang negosyo kag iban pa nga mga lokasyon sa diin mahimo nga nagatiner siya o kunog maintainer sang operasyon. May baluan nga ginapangitan siko bangod sa ginaaligar kahilabtanan sini sa mga anomalous flood control projects nga nagabalor sang binilyon ka pesos. Rason nga nagpangayo sang international assistance sang NBI pinaagi sa Interpol. Spirit Balita National.
Sa dugang naton nga balita national, malaumon nga ginpahayag ni Department of Finance Secretary Frederick Go nga ang ekonomiya sang Pilipinas ang makabangon liwat sini nga tuig bisan pa nga nagsiling ang gross domestic product sang pungsod ang magalabot sa hindi magkubos sa manubo nga puntas sang ginbago nga target sang gobyerno nga 5 to 6%. Si Go nagahambal sa Foreign Correspondents Association of the Philippines, nagsiling ang pag-uswag sang pungsod sa 2025 na balabagan sang pila ka mga kabangtanan kapareho sang isyu sa sulod sang pungsod ka mga risgo sa gwa. Isa sa mga bagay nga makabulig sa pag-alasa sang ekonomiya suno kay Go amo ang pagsolbar sang flood control scandals kag pagbalik sang mga kinawat nga kwarta sa gobyerno. Suno diri ang solusyon amo ang pag-akusar, pagbayad kag matuod nga reforma kag gusto sang mga tawo nga makita nga ang mga tawo o kon mga suspetsado ang masilutan kag mapreso. Dugang pasini nga mabakod nga sa nga mga sadsaran sang pungsod pareho sang pagpahaganhagan sang inflation kag maayo nga credit ratings makabulig man sa pagpabaskog liwat sang ekonomiya. Pila ka reforma ang nagsugod man kapareho sang bago nga mga kasuguan ukon pag-amyenda sa mga kasuguan nga ginpasar kasubong sang New Public-Private Partnership Code, Investors Lease Act, Accelerated and Reformed Right-of-Way Act kag iban pa. Suro pa sa opisyal, mas episyente ang paggasto sang gobyerno subong nga tuig. Natalan ang magagasto ang gobyerno sang Pilipinas sang 1.4 trillion pesos sa unang quarter agud liwat nga mapukaw ang ekonomiya. Spirit Balita National. Nabatian mga kalagad ang aton nga mga balitang nasyonal. Liton kita sa mga balita sa Western Visayas, balitang regional. Spirit Balita Regional. Nangin sentro sang pangkalibutanon nga mental health movement ang syudad sang Iloilo sini nga semana samtang ang mga manugsakdag nagatubang sang nagapadayon nga mga kalang sa pagatipan kag nagaduso sang mas inklusibo nga pagbag-o sang polisiya kag sistema. Sugod sang ginpasar ang Republic Act No. 11036 o kon ang Mental Health Act sang 2018 ang pagdumala sang mga polisiya sa ikayong lawas sang hunahuna sa Pilipinas naguswag bisan pa ang mga pagpanghangkat nagapabilin sa kapasidad sa mga mamumugon kag pag-angkon sa mga serbisyo. Suno kay Michael Angelo Pereira, Secretary General sang Mental Health PH, high time na nga magpatigayon sang maid-id nga evaluasyon ang gobyerno sa pagpatuman sang Mental Health Act. Bisan pa sa sini nga hangkat, ginkilala ni Pereira ang pag-uswag sa sining karon lang nga mga tinuig. Lakip na ang pagpanikasog sa pagpanubo sang stigma kag pagpasangkad sa mga inisyatibo sa kaing lawas sang una-una sa madamo nga mga sektor. Suno pa diri halos isa ka dekada asang mga inisyatibo gikan sa mga grupo sa idalom sang katilingban sibil kag lokal nga pong sudnon nga mga unit sang gobyerno ang nakabulig sa pagpadayon sang advokasya sa ikaing lawas o kon mental health sa bugos nga pungsod. Ginsambit man sini ang pag-uswag sa pag-entregar sang mga serbisyo sa ikaing lawas sa pagpanguna nga pag-atipan sa pagpauswag pamaagi sa mga pamaagi nga nakabase sa komunidad kag pagtapna nga nagalakip sang madamo nga mga stakeholders. Sugod sa Pebrero 2 subtub 4 ang syudad sang Iloilo ang nagahost ang ika-4 nga Global Mental Health Advocacy Forum nga gintipon sang Global Mental Health Action Network nga nagtipon sang masobra 500 ka mga manugsakdag, mga tawo nga naka-eksperyensya sa kabuhi, mga manughimo sang polisiya, mga researchers, leader sang mga ahensya kag sang ahensya sang Naciones Unidas, donor gikan sa masobra 70 ka pungsod. Spirit Balita Regional. Sa dugang nga balitang regional, ginhinyo sang Iloilo Provincial Health Office o IPHO ang publiko nga magpabilin nga nakahibalo kag hugot nga mag-obserbar sang preventive kag isolation measures sa tunga sang international report sang Nipah virus infections. Apisar pa nga wala sang local cases nga nakumpirmar sa Pilipinas. May baluan nga mga otoridad sa ikang lawas sa India bago lang nagkumpirmar sang duwa ka infection sang Nipah virus nga naglakip sa mga health workers nga nagaedad sang 20 anyos
virus nga nagtulod sa mas mataas nga pagbantay kag mga paglaygay sa ikang lawas sang publiko sa pila ka mga pungsod. Sa isa ka pahayag sang Lunes, Pebrero 2, ang hepe sang IPHO nga si Doktora Maria Socorro Colmenares Quinion nagsiling ang Nipah virus isa ka zoonotic nga baletian nga ginapalaton gikan sa mga sapat pakadto sa tawo paagi sa kontaminado nga pagkaon o kon direkta sa tunga sang mga tawo. Ginapatag sini nga ang mga fruit bat sa mga natural nga reservoir sang virus kag ang paglaton mahimo matabo paagi sa exposure sa mga natapikan nga mga sapat o kon ang ilang mga fluid sa lawas. Sunod sa World Health Organization, ang mga sintomas sang impeksyon sang Nipah virus mahimo maglakip sang hilanat, sakit sang ulo, ubo kag kabudlayan sa paghinawa nga mahimo mag-uswag sa grabe nga komplikasyon kapareho sang encephalitis. Ang virus ang may case fatality rate nga nagkalabot sa 40 to 75% base sa mga naunang outbreak sa South kag Southeast Asia. Nagpanugya naman si Quinion sa mga pumuluyo nga tabunan o kon amligan ng mga prutas nga nagatubo malapit sa mga kabalayan agud malikawan ang pag-igo sa mga fruit bats. Gilayon naman nga hiboy ang mga prutas sa posible nga nakagat o kon kontaminado kag tayuyon nga mag-practice ang proper hygiene. Ginganyat man sini ang mga trabahador nga nagauyat sa mga baboy o kun kabayo nga magsuksok sa mga kagamitan sa pag-amlig kapareho sang goggles, face mask, bota kag mga apron agud mabuhinan ang risko nga ma-expose sa mga kontaminado nga likido sang sapat. Ginpanugyanan pa ni Quinion ang mga individual nga posible na expose sa virus nga gilayon nga magpakonsulta sa pinakamalapit nga health facility. Spirit Balita Regional. Nabatian ang aton nga mga balita sa Western Visayas. Liton kita mga kaalagad sa mga balita diri sa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz, balitang lokal. Spirit Balita Lokal. Naka-acquire sang portable breath analyzer units ang provincial government sang Capiz kag ginpanagtag sa Rojas Memorial Provincial Hospital kag apat pa ka mga district hospital sa probinsya. Ang mga units ang ginhatag sa Mambusaw District Hospital sa Mambusaw, Senator Jerry Rojas Memorial District Hospital sa Dao, Baylan District Hospital sa Pontevedra kag Tapas District Hospital sa Tapaz. Sunod sa mga opisyalis sang probinsya, tuyo sang breath analyzers nga makabulig sa pagtapna sang mga aksidente sa dalanon nga imbolbado ang mga drivers nga nakainom. Ang pagpanagtag ang ginpangunahan ni Governor Fredinil Castro sa bulig sang Provincial Health Office kag Provincial Health Office Head Dr. Alex Nolasco. Sa ginpatigay nga sinapol sang Provincial Health Board sang Damlaglang, ginpahayag sa mga opisyal Kunsang opisyal sa Capiz 1st District Board Member Cesar Yap Jr., Chair sang Committee on Health ang nag-author sang 2025 resolution nga nagapanawagan sa pagkuha sang breath analyzer sa malikawan ng kamatayon tugas sang pagmaneho nga nakainom. Ang resolusyon nagsambit sa paggamit sang breath analyzers bilang mga gamit sa ebidensya sa pagdeterminar kung balang isa ka driver nagasobra sa legal nga limitasyon sang pagkahubog nga 0.05% nga konsentrasyon sang alkohol sa dugo paagi sa isa ka sample sa pagginawa. Sunod kay Dr. Yap, ang nasambit nga inisyatibo ang makabulig sa pagpanubo o kung pagtapna sa mga insidente sa dalanon nga naga-involve sa mga hubog nga drivers. Spirit Balita Lokal. Sa iban pa naton nga balitang lokal, isa ka inanak sang Capiz ang naghatag duga nga kadungganan kag bugal sa probinsya matapos sinikilalanon bilang grand winner sa prestihiyoso nga Mr. Tourism Global International 2026. Si Israel J. Bornales tumandog sang Banwa sang Pontevedra kag naggraduar sa kurso nga Bachelor of Secondary Education, Major in Social Science sa Philomar Christian University sang tuig 2019. Ginpresentar ni Bornales ang probinsya sang Capiz kag pungsod sang Pilipinas sa nasambit nga prestihiyoso nga international pageant kung sa diin ginpakita sini di lamang ang pisikal nga kaanyag kundi pati man ang talento, kumpiyansa kag advokasya nga nagdala sang inspirasyon sa mga Capiznon. Ginpauli man sini ang pila ka mga kadalagan sa nasambit nga kompetisyon kaupod na ang top 5 best in interview, top 5 best in swimwear, top 5 best in national costume kag top
qualify best in formal wear. Nagpalabot naman sang mensahe kag suporta ang lokal nga pamunuan sa gobyerno sang Capiz kag ginpahayag nga pinaagi sini na pamatud-an ni Bornales nga ang Capiz hindi lamang manggaranon sa kultura kag katahom kundi napuno man sa mga pumuluyo nga talentado, may disiplina kag may determinasyon nga makahatag sang inspirasyon para sa tanan. Spirit Balita Lokal. Liton kita mga kaalagad sa balita sa patag sang sports. Nakalabot sang bagong nga milestone sa iya karera ang Filipino tennis star nga si Alex Ayala sang magsaka sa personal best world number 45 sa pinakaulihi nga Women's Tennis Association o WTA rankings. Ang 20 anyos nga tennis star nagsaka sang 4 ka pwesto gikan sa 49 sang nagligad nga semana nga nagapadayon sang iya tayuyon nga pagsaka sa professional level sa pagkatapos ang iya quarterfinal sa unang Philippine Women's Open. Ang pag-uswag ni Ayala nagasunod sa mabaskog nga early season showing. Samtang ang padayon niya nga ginbaylo ang tayuyon nga pasundayag sa mga punto sa ranggo. Ang milestone naghimo man sa iya nga pinakauna nga Filipino player nga nakasulod sa WTA Top 50. Bago lang sa update sa ranggo, si Ayala lang nagbalik sa aksyon sa uli nga bahin sang gab-isang Mubadala Abu Dhabi Open. Natala na niya nga atubangon si Zeynep Zonmez ng Turkey sa unang hugna sang WTA 500 tournament. Ang matchup magahatag sang gilayon sa pagdilaw para kay Ayala nga nagatuyo nga magtukod sang iya momentum kag maghimo sang madalom nga pagdalagan sa isa ka mas mataan nga level sa mga hitabo subong nga season. Para naman sa aton nga balitang showbiz, pila ka mga celebrity ang nag-upod sa pamilya sang Taiwanese star kag Meteor Garden actress nga si Barbie Sue samtang naghatag sila sang pasidungog sa nagdaliwan nga aktres sa unang anibersaryo sang iya kamatayon. Sunod sa madamo nga mga report kag mga post gikan sa media outlets sang Taiwan kag komunidad sa mga fans nagtipon sa Shinpao Sun Cemetery sa New Taipei City sa agud nga masaksihan ang pagbukas ang estatwa ni Barbie sa mga katapos ang pamilya suod nga abyan kag mga kaupod sa trabaho. Lakip sa mga nagtambong among iya kaupod sa Meteor Garden kag katapos ang F4 nga sa Nigerian kag Vic Chu. Ang mga litrato kag video nga nagalapta sa online nagpakita sang duwa ka mga aktor nga mahipos nga naghatag sang ila pagtahod sa tion sang pribado nga seremonya. Kaupod man sa nagtambong ang Meteor Garden star nga aktres na si Rainy Yang nga nagdula bilang best friend ni Sunshine nga si Xiao Yu. Nakitaan man sa nasambitan nga pagtililipon ang Corner with Love co-star ni Barbie nga si Shou Lo. Sunod sa Focus Taiwan ang seremonya sa pagbukas, ginpangunahan sang pamilya ni Barbie, kaupod ang iya iloy nga kilala sa publiko bilang S-Mom. Nagbukas ang estatwa upod sa bana ni Barbie ang South Korean artist nga si Koo Jun-yup o kung kilala man bilang DJ Ko. Kag iya nga utod nga babayi ang host sang telebisyon nga si Lee Soo. Sa aton katapusan nga balita sa simbahan, Balitang Veritas, formal nga gintugyan ni Kidabawan Bishop Jose Colin Bagaforo ang nagapadayon nga misyon sang Caritas Philippines kay San Carlos Bishop Most Reverend Gerardo Almenaza sa tion sang ceremonial turnover nga ginhiwat sa katapusan sa ika-41 nga National Social Action General Assembly o nasaga 2026. Nagpabutyag sang iya sincero nga pagpasalamat sa mga diocesan social action centers, partner organizations, volunteers, donor staff kag tanan nga ginalagaran bilang pinuno sang Social Action, Humanitarian Development and Advocacy Arm sa Catholic Bishops Conference of the Philippines, Episcopal Commission on Social Action, Justice and Peace, si Bishop Bagaforo. Ginatagan pagtamod sang ani presidente sang Caritas Philippines nga ang misyon sang simbahan wala nagatapos sa pagsuporta sa mga yara sa kilid sang katilingban. Sa baylo sunod sa obispo, nagapadayon ini nga nakagamot sa espiritu sang sinodalidad kag kolektibo nga responsibilidad sang pumuluyo. Ginpasalig naman ni Bishop Bagaforo nga sa iya papel bilang bago nga chairman sang CBCP Episcopal Commission on Interreligious Dialogue. Iya padayunon ang handom sang Caritas Philippines sa pagpasanyog sang kalinong, dialogo kag social transformation.
Kag nabatian mga kaalagad ang mga balita nga gintipon sang 88.1 Spirit FM News Team subong nga adlaw sang Miyerkules, Pebrero 4 tuig 2026. Sa tanan nga nagupod sa aton nga pagpangalagad, madamo gid nga salamat kag padayon kita nga magadulong sa inyo sang mga importante nga mga balita kag komprehensibo nga impormasyon buwas nga adlaw. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Spirit FM Rojas, ini ang radyo sang Archdiocese of Capiz nga ginapangunahan sang aton halangdon nga Arsobispo, the Most Reverend Victor B. Bendico Didi. Sa pangalan sang aton station manager Reverend Father Mark Granflor, kag sa aton technical partner, aton technical assistant, madamo nga salamat alagad Benny Dalida. Ako naman ang inyo nangin alagad sa pagtuo kag pagserbisyo. Ini sa alagad May Durias para sa Spirit Morning Balita. Maayong aga mga kaalagad, kag God bless Pilipinas. CMN, the spirit of the Philippines. Take some time out to remember and the promises that we made when the EDSA revolution brought peace to one and all. From Ilocos to Sulu, there's so much to see and do. But the special part lives in the heart of Filipinos like you. And CMN Philippines, you are the spirit of the Philippines. And it shows in everything you do, We've got the spirit of the Philippines. And we share the pride with you, the spirit shining through CMN Philippines. Sa mga pinalangga namon nga kaalagad, kamo nagapamati sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sang Archdiocese of Capiz sa Idalom